Sa number 2, Banwa sang Ilog ang nag-record man sang pig deaths. Ang Banwa pinakauna nga LGU sa 6th District nga nag-record sang pig deaths. Suno kay Rodante Perez, ang Municipal Agriculturist sang Ilog, Hunyo 1 sila una nga nag-report sang pig deaths. Masobra sa 1 kagatos ka mga baboy ang gi-report nagkalamatay suno sa iya sa Barangay Kalubang. Wala na sa may iban pa nga pig deaths nga na-report gikan sa iban nga barangay. Sa karon ng kada barangay sa Banwa nagabutang sang checkpoint agud tumapabakod ang biosecurity kag malikawan na ang paglapta pagid sang masakit sa mga baboy. Natigayo naman ang blood sampling sa Banwa. Ginahulat pa ang resulta suno kay Perez. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, nagsapol man ang quarantine team sa Provincial Veterinary Office kay Representative Mercedes Alvarez para man sa swine biosecurity threat sa 6th District para mabuligan ang mga hog raisers nga hindi apektado. Sa June 5 nga datos ng PVO, nagdangat sa masobra sa 118 million pesos ang balor sang kahalitan bangod sang pig deaths. Paday naman ang disinfection activities sa mga tangkal sang baboy sa Banwa sang San Enrique. Okay, subong per barangay ang Sibuel sa mga barangay nga wala na apektuhan. Get mo na hindi git magpasulod sa mga co-product sa ibang nga alin sa barangay ang permitted sa ibang nga mga barangay man nga naigo sa baratian.